Kag sa number 1, paabuton nga mangin maulanon ang bilog nga semana sa Negros Occidental. Kay nasang aga, 22 ka mga banwa kag syudad sa probinsya lakip ng Bacolod City ang nagsuspend sang klase bangod sang orange rainfall warning o kung ginapaabot mabunok nga ulan. Ang Victoria City nag-announce ang cancellation sang klase sa tanan nga level buwas. Pebrero 11. Pathag ni Irene Bell Plotenia, ang pamuno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, light to moderate to heavy rains ang nagtupa sa nagkalain-lain nga bahin sa Negros Occidental kaina. Paday na monitoring sa mga river systems pero kung magsige ang ulan, ginapaabot ang mahimo pag-overflow sang tubig suno kay Plotenia. Sa Escalante City, sa 1:20 p.m. nga monitoring sa Sitio Varca, sa Barangay Hunob-Hunob, may amat-amat nga pag-awas ang tubig sa dalan, pero nagapabilin nga passable ini. Sa Moises Padilla, las 10 kainas ang aga, may naglangoy patabok nga 30 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Jeremy Tanato sa Binalbagan River padulong sa Barangay Makagahay. Pero ini siya ang naanod suno kay PDRRMO head Reynald Jorege. As of press time, padayon ang search and rescue operation. Suno kay Jorege, light rain sa nagatupa sa Moises Padilla. Padayon ang pre-positioning sang logistics sang DRRMO. Ang water assets na padala na sa Escalante City, suno kay Plotenia. Sakop sa orange tub-tub red rainfall warning ang Negros Occidental. Suno kay Plotenia, sini nga semana, maulanon ang panahon dala sang shear line, kasubuman ginapaabot ang full blast sang amihan. Yara na sa tag sa local chief executive ang pagpatuman sang preemptive evacuation kung ginakinahanglan sang sitwasyon. Ma-expect kita nga this week medyo intense gid ang aton nga mga rainfall. This is due to shear line and also kay do kung mapagapa sa mga weather forecasting do may sang full blast sang aton nga amihan sa subong nga week, so ma-expected kita nga may mga pag-inulan kita diri sa Negros until Saturday.